Ang aton palabuton na plano o naplastar na daan sang Ginoo bisan sa wala pa ini nahitabo. Gani mga utod, hindi kita mahadlok kung anong aton buwas damlag kay ang tanan ara na sa kamot sang Ginoo. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagbusisi sa aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sa aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College. Ako si Pastor Luisito Tomado inyo masonson nga host. Kag sa siningat yon, ang ako upod nagapasalamat ako mga kauturan ang aton mga doctors diri sa School of Theology. Ang akon una ipakilala sa inyo si Pastor Dr. G.C. Aragon Jr. Siya ang aton nga department head o kon chairman sa School of Theology. Kag ang sunod nga akong ipakilala sa inyo si Dr. o kon Pastor Victor Montanio, ang aton former nga dean sa School of Theology. Apang tungod sa iyang expertise, siya full-time nga teacher sa aton nga Old Testament studies and then biblical languages. Gentlemen, mayong adlaw sa inyo nga tanan. Pastor Aragon. Mayong adlaw, Pastor. Kag mayong adlaw man sa tanan namon nga makabiyanan nga matutumgid nga nagasunod sini nga programa ang pagtuon subong. Yes, Pastor Montanio. May adlaw man sa iyo, Pastor. Kag nagapasalamat gid ako sa dako nga gintagaan mo kami liwat sang panahon nga magaupod sa imo sini nga pagtuon sa aton nga pagtuon subong kag sa aton nga manugpalamati. May agaman sa inyo tanan tara. Yes, Pastor, nagapasalamat ako sa inyo nga pagbaton sini nga invitasyon. Ang aton leksyon subong Pastor ang Daniel 11. Madalom-dalom ini nga pagtuon ti kamo kita mga doctors dalom-dalom man aton pagtuon, pero ang aton subong nga buhaton Pastor nga mahimo naton ma-simplify ini sa paghangop sang aton mga kauturan. So that's our task right now, to make these things very simple to the extent nga mahangpan sang aton mga kauturan. Apang sa hindi pa, Pastor, ang aton leksyon nga leksyon 12 para sa Marso 14, tubtob Marso 21, From North and South to the Beautiful Land. Amo nang title sa aton leksyon. Sa hindi pa akon anay itamya mo ng aton mga kauturan dira sa Silay, kaupod ni Brother Rody Avillar and family, kag ang akon dira nga mga palakisahan si Manang Hilen kag Nong Norman Barbasa, si Manang Leti and Nong Carding Mendoza, aton mga kauturan dira sa Isabela, kaupod ni Brother Rene Iturriaga and family, ang aton mga kauturan sa Talisay, kaupod ni Vice Mayor Samuel Siuti and family, ang aton mga kauturan sa Senda Duran dira sa Dam Site Morsia, ang aton mga kauturan dira nagapamati gid sila permi sa aton nga pag-review. Akon man ginatamyaw si Ma'am Merna Palyasa Castillo, si Pastor and Dr. Clito Refendor, si Ma'am Rose and Joel Bantige, ang si Pastor Dendo and Pastor Dari Samiliano sa Korea kag sa Amerika. Kag mga kauturan, hindi ka mo malipat sa gihapon ang aton address sa Facebook kag sa YouTube. Ang aton account CPAC is Day Church / ang pagtuon subong. Inyo na da makita kag inyong i-subscribe kung wala pa kamo subscribe, kag labay na gid inyo i-share sa inyo nga mga abiyan. Ara gyapon kita sa Radyo Bandera
sa kada Biyernes ng gabi alas 9 tubtob alas 9:40 aton ginapasalamatan sa gihapon si Doc Ramiloy, si Sir Jen Paul Generoso kag si Sir Iljan Castaño. Ara man kita pastor sa may Hope Radio sa General Santos, sa Hope Radio Southern Mindanao sa General Santos kada aga sang Sabado alas 5 tubtob alas 5:40. Kag mabatian man kita sa CPAC FM station 88.7 alas 6 tubtob alas 6:40 kada Sabado sang aga. Okay, kabay pa mga kauturan nga inyo ini nga i-avail nga klase sa mga oportunidad sa aton nga pag-review sa aton eleksyon. Sa hindi pa magbasa si Pastor Aragon sa aton sadsaran nga teksto nga makita sa Daniel 11 kapitulo 35 ako na nay pangabayon kamutanan sa pagduko sa aton mga ulo. Sa sinigin nga tiyon, salamat Ginoo nga ikaw naman magagamit sa amon kag upod sa mga kauturan nga tanaw sini kag nagapalamati kabay pa Ginoo nga ang kalam amon mabaton sa sinig nga tiyon. Ginatugyan namon ini sa imo Ginoo sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Pastor Aragon, ang aton sadsaran nga teksto. Ang aton sadsaran nga teksto mabasa sa Daniel kapitulo 11 bersikulo 35 nga nagasiling. Kagang iban sa ilang mga maalam mapukan sa pag-ulay sa ila kag sa pagputli sa ila kag sa pagpaputi sa ila. Tubtub sa tion sang katapusan. Bangod nga ini sa tion pa nga pinatod. Yeah, salamat Pastor ang Diyos magkapakamayos ang aton nga sadsaran nga teksto. Ari na kita sa leksyon 12 kag ang aton sentro sa aton pagtuon Pastor Montaño, Pastor Aragon ang kapitulo 11 sang Daniel nga sa hindi pa naton mapadayon ini nga pagtuon o kung sa hindi pa kita magsalom sa sini nga teksto may tatlo diri ka mga importante nga mga makitaan naton sa sini nga kapitulo nga ang propesiya nag-outline sang mga gapasunod nga mga ginharian kag ini halin sa panahon ni Daniel hasta nagid sa katapusan. And then ang ikadua nga ini nga mga gahom sa mga ginharian tanan sila nagapigo sa katawan sang Ginoo. Kag ang ikatatlo nga masidingan ta diri nga ini nga mga kada propesiya ini halin sa Daniel 2, sa Daniel 7, 8 kag 9 kag subong Daniel 11 ini nga mga propesiya nagatapos sa happy ending because of the power of God. Yes. Pastor Montaño, I will give you the first blood sa aton nga leksyon. Ano pa gid ang imo na sidingan diri Pastor? Nakita ko sa Daniel 11, Pastor, amo ni ang pinakamalawig nga propesiya ni Daniel sa okay. tanan sa from chapter 1 until chapter 12. Ang chapter 11, amo ni siya ang pinaka malaba. May ara ni siyang 45 bersikulo. Oo, verses. Verses. Kag tama ka detalye. Muyap. Tama ka detalye pero budlayin sindihon. Pastor. Budlayin sindihon. Budlayin damo kwan balaw damo sa mga problema nga kinahanglan. Mitikuloso. Mitikuloso kinahanglan mahibalaan gid presenter. nato no. Apang approach naton it's not more on symbolic but literalistic kita sa sining aspeto sang propesiya Pastor. Yeah. Pastor Aragon, ano imo na kuan kita? Ang isa ka natalupangdan man akong diri Pastor amo ang gahom sang Ginoo nga amo ang landong sinitanan nga mga ginaagihan sa mga katawhan maskin pa sa mga kabudlayan sang ilang kinabuhi sa bagay nga diri sa Isaiah 46 9 kag 10 nagasaysay siya sa isa kadako nga pagpalig-on sa aton sang Ginoo. Sila nga diri dumduma ang nauna nga mga butang sang dumaan. Kay ako amo ang Dios kag wala na sing iban. Ako ang Dios kag wala na gid sing kaangay sa akon nga nagapahayag sang katapusan kutob sa ginsuguran
kag kutob sa dumaan nga mga tion sang mga butang nga wala pa mahimo nga nagasiling ang akong tinutuyo magapadayon kag himuon ko ang tanan ko nga luyag. So diri makita naton pastor nga sa diin ang Ginoo God is in control. Okay. No? Maskin pa sa sining manghitabo nga nakakahitabo sa kalibutan halin sa dumaan tubtob sa katapusan. Yes, kanami sina Pastor Aragon and Pastor Montaño. Ari kita sa Sunday. Okay. Ari diri ang mga propesiya may tungod sa Persia kag sa Grisya. Okay. Sa aton kay nang introduction nga ini nga mga history na prophesy na natagna na sa panahon ni Daniel. Kag exactly na tabo ini. Oo, immediate fulfillment sa tapos ni Daniel nga napatay si Daniel, nagbulos ang Grisya, nagbulos ang Roma. So these are all amo ni ang record ya sa chapter 11 ang mga fulfillment sini nga mga prophecy nga amugid ang nagakailetabo. Okay. Sa Sunday, ari diri ang atong nabasa diri halin sa 1 tubtob sa 4. Nagahambal about sang tatlo kag ikapat nga hari sang Persia kag ang Grisya nga amo si Alexander the Great kag ang iya apat ka mga general. Yes, Pastor Montaño, ano sini ang mga history and then later on ang mga aton mga interpretasyon? Ining Daniel 11 bersikulo magsugod sa bersikulo 1 pa kadto sa 4 Yes. propesiya ini siya pastor nga ang naigo sini ang Persia kag ang Grisya. Grisya. Okay? So prophecies about east versus west ni siya. Okay. In which giuna ang pag-describe sa mga hari nga ara sa Persia, yung ambal mo kaina, pagkatapos ini gindason man ang hari nga ara man sa Grisya. So diri sa aton leksyon nagahambal sang pipila ka mga hari nga sanday Cambyses, Pulsmerdis, Darius I Hystaspes, kag ining si Ahasuerus amo ni ang mga hari sang Persia. Persia. Muning Medo-Persia kag ang madason sini amo ang hari nga si Alexander the Great. Amo man ang describe diri sa bersikulo 4 pastor. So makita naton nga kung ano tong natabo sa succession of kingdom sa Daniel 2 pakadto sa 7, Yes. pakadto sa 8, 8. amo man ang ginhimo sa Daniel 11. So may ara sang parallel sa ila Yes, pastor. may kaanggid-anggid sila. kaanggid-anggid sa ila. Nga ang na-fulfill sa Daniel 2, pagkasunod sa ginerian, sa may Daniel 8, okay, 7, sa 7, 8, kag sa 9. amo man. Kag amo ni subong ang sa 11, amo gyapon. Amo nagyapon Yeah. nga succession of Kag kinami pastor sa kingdoms. imo ginmensionar nga ini ang chapter ang 1 verses 1 to 4 daw away sang between east between west. west. Okay. And East. then, ang sa sunod, it is away sang north North and and south. south. Kanami, sina nga punto. Pastor Aragon, ano pa ginaimo ng talupangdan? Diri sa Sunday naton nga leksyon. Diri sa Domingo naton nga pagtulunan pastor ato matalupangdan ini nga sa diin aton makitaan kung ano ka eksakto gid ang dalagan sang propesiya suno sa tagnaanon sang bala nga kasulatan nga nagakahitabo. So hindi naton malipod ang Ginoo nga amo siya ang giho sa istorya sa gingikas ang kalibutan kag diri makita naton nga sa diin ang Dios wala gid nakakapalta sa iyang mga pulo nga dapat aton gid kag masaligan. Yes. Okay. Sa fulfillment, Pastor, sa prophecy, diri sa aton nga Sunday nga leksyon, nga si Gabriel naghambal sa kay Daniel, nga may tatlo ka mga hari nga magwa halin sa Persia, kag ang ikapat isa ka mabakod nga hari. Okay. Nga ginlandas siya tani ang gamay nga ginharian pero wala iya madaog na perdi pagani siya. So ang fulfillment sini sa amo ginhambal kay na Pastor Montaño nga ang tatlo ka mga ginharian nga nagwa halin sa Persia amo ni si Cambyses sang panahon 530 to 522 dayon si
falls is Merdis. Merdis. Okay. And then si Darius the first. Okay. And then ang ikapat amo si Xerxes. Xerxes. Nga amo si Ahasuero sa panahon ni Esther. Amo ni ni siya Queen Esther. ang Okay. bana ni Queen Esther nga. Amo ni siya ang pinakabakod among the four. amo ni siya. Kag iya ta ni ilandason ang Land of Greece, i-atake na pastor ang Greece. according to history. According to history. Do ang Greece hindi kayo malig-on. Malig-on si Asueros, pero naperde pa si Asueros ang Greece. It's ang Greece because it is fulfilled in the prophecy. Yeah. Kag anong natabo Pastor Aragon sa kay Alexander the Great? Kag si Alexander, pastor, isa siya kabantugan nga soldado, maskin pa siya batanon. Apang suno sa tagna, nga sa diin si Alexander, dili siya magapadayon sa iyang ginarian. Yep. Isa gani kabes ini si Alexander, naghibi ini siya. Yung pamangkot si Alexander, nga naghibi ikaw. Hiling ni Alexander, naghibi ako, bangod wala na ako sa nasyon nga akon pagdaogon. Kag ang istorya saysay man sa aton mga kaabyanan, mga kautor nga sa si Alexander, napatay siya bangod sang iyang panghangkat nga kung sino ang Gusto mag-away pa sa iyo. So siya nag-inom sining isa kadako nga goblet, no? Kag pagkatapos sini nakumato siya. Yeah. Kag sa panahon na sang iyang ara na siya sa iyang deathbed, namangkot ang iyang mga general, Alexander, sino mabulos sa imo? Kag nagsiling si Alexander, ang pinaka-isog sa inyo among ang magabulos sa akon. Gani, kaya isog man silang apat, nag-inaway sila, dira naton makitaan ang apat ka mga general ni Alexander, kag na-divide ang ginharian sang Grisya. Yeah. Ang apat niya. Apat si Seleucus, Cassander, Ptolemy, kag si Lysimachus. Lysimachus. Kag nabulag-bulag ang ginharian sang Grisya, kag ini nangin isa naman kadako nga gumuntang sa tunga sining apat ka ginharian sa Grisya. Yeah, so amo na siya ang naitabo. Okay. Ang aton sina nga leksyon pastor nga matun-an diri sa may Domingo nga leksyon naton nga ang mga propesya na fulfilled according to paghatag sa kay Daniel. Kag ang ikadua nga ang Ginoo sang history. He is the Lord of history. Nga iya nga ginhambalan, ginhatag niya nga amo ni tabo, and then actually amo gid ang naitabo sa sunod ni mga May ara ko gamay nga dira pastor. Actually ining Daniel 11 gisulat pa sa wala pa natabo ang istorya. Ang istorya. So natuman gid. So makita nato ng istorya bala pastor, may sinugdanan nagadalagan siya. Nagadalagan siya according sa purpose sa Ginoo kag kabubuton sa Ginoo. Ang punta sini may ara sang katumanan, ang punta sini pastor nga ma-eradicate gid ang evil, and then ang katapusan sini amo ang pag-establisar sa kaharian sang Ginoo. So ini amo ang historya, may ara gid siya sang padulungan. Ang padulungan amo ang pag-establish ang Ginoo sang iya nga ginharian. Okay, kadto kita sa Monday. So ang apat na mga commander ni Alexander, kay wala si Alexander sang bata, wala siya sang ears. So ang apat siya ka mga commander amo nag-agaw sang ginharian. To the extent nga gin-divide nila ang ginharian sa kalibutan sa apat nila. Okay, ang aton nga Monday nga leksyon, naghambal sang duwa niya ka mga commander. Nga amo si Seleucus kag si Ptolemy. Okay, si Seleucus amo ang nagdumala sang Syria, while si Ptolemy nagpanaog dito sa may south, sa may Egypt. Okay. Siya dito. And then sige ni sila nga away nga duwa. Kung sino gid ang mangindalag ko sa ila. Yes, Pastor Montaño. Amo gina kung basahon naton halin sa bersikulo 5 pakadto sa 14, yara naton makitaan ang istorya kung paano ini nga ginharian sa pagsugod. Amiguhanay sila. Apang wala nagdugay ang ilang nga pagkaamiguhay.
ilinaway ini sila pastor. So kung kisa madaog ang ang north, kung kisa man ang south, una nagdaog ang north, ang south sunod nagdaog naman ang north. So ara ang siso battle bala kag ang tunga-tunga sini amo ang mga katawhan sang Ginoo kay north versus And south that's Egypt. correct. Ara sa tunga-tunga ang katawhan sa Ginoo, so apektuhan gid ang katawhan sa Ginoo. Amo siguro ni ang purpose ka nga gibutang man ini sang Ginoo diri sa sininga teksto kung tungod kay gusto man niya ipaabot sa mga katawhan sa Ginoo nga may ara gid man dako nga problema sa kalibutan. We need to brace ourselves because ang ato dalang pala mo ang Ginoo sa tunga sini. And that's correct, Pastor. Hindi naton gid pag meticulously nga balon kung sino nagdaog, sano nagdaog ang isa, sano na perding isa, nagbalos naman ang isa. Ang aton nga punto dira nga sa duwa ka mga away may maapektuhan gid nga mga tawo dira. And then ang napektuhan dira are the people of God. Okay, Pastor Aragon. Isa man ka nakanami diri nga punto sini Pastor Bangod nga ang Ginoo nagahatag gid siya sing warning sa mga katawhan. Yep, and that's Pinaagi sa ining tag-anon ang mga katawhan sang Ginoo makahibalo nga sa palaabuton amo ining ilang agyan kag ang Ginoo nagatoy-toy gid kag makapangaman sila nga daan kung sila lang nagamatuod matinumanon sa pagmatutom sa pagtuon sang pulong sang Ginoo makapangaman. O nga hindi masurpresa bangod nga ini nga daan gintagna sang Ginoo kag makaangkon sila sing kinaalam kung ano ang dapat paghimuon. Then that's correct. Yes, Pastor. May harap ako idugang pastor. Remember nga away ni sang north versus south. So it is a seesaw battle kung kisa madaog ang isa, kisa madaog ang isa. So mga katawhan sa Ginoo may ara ang iban nga nagakampi isa-isa, gakampi man isa-isa. So amo na gakon bala baliktaran balik-balik kung sino yung madaog. Balusanay lang. Apang ang ginahambal sa Biblia nga hindi kita magsalig sa tawhanon nga mga gahom. Kay dapat ang saligan naton amo lamang ang Ginoo. God is worthy of our trust and we need to have faith in Him. Amen. Okay. Kadto kita sa Tuesday. Ari na di ang Roma kag ang Friends of the Covenant. Okay. So natapos na to ang East-West. Okay. And then North-South. Amo ang Syria kag ang Egypt, ang Persia kag ang Grecia. Now kadto kita. Pastor, pwede mo basa kaya diri ka nami diri ang bersikulo 16 sang 11. May punto diri nga may nagsulod diri nga isa. Akon basahon ang Daniel 11 bersikulo 16 nga nagasiling apang ang nagaabot batok sa iya magaghimo suno sa iya kabubuton kag walay bisan sino nga makabato sa iya kag magatindog siya sa duta nga mahimayaon kag sa iya kamot yara ang kalaglagan. Sa English nagasiling he who comes. Sa aton pa sa pag-away between the north and south, may isa naman nga nagsulod. Third player. Oh, wow. The third player. May nagsulod nga isa. Okay. Batok during the Hellenistic period, amo na ang Grecian period, and then may nagsulod, he who comes. May invader nga nagsulod. Pastor, muntan niyo, ano ni ang nagsulod? Kung nag-intra sa away. Okay, kung tanaw na kung sino nag-intra sa maragtas gid man paso sa istorya gid man nakita nato ang sunod nga players ini diri between north and south between Egypt and Syria pastor amo ang ginatawag nga Imperial Rome. Amo lini ang third player diri in which amo ni ang ginhambal diri sa kapitulo 11 bersikulo 16 bakadto sa 28. Ang description sini nga mga teksto naga-igo gid sa ginatawag nga political or imperial Rome pastor. In which kung anong ginhambal diri sa sini nga mga bersikulo natuman gid man in literal sense pastor natuman gid man. Kanami sina pastor nga sang gaaway ini ang mga general ni Alexander the Great. Ilang ginaagawan ang bukog. Ang tulan nga nabili ni Alexander, may nagsulod nga third player. Kag amo na siya ang sa Daniel 2, amo na siya ang puson nga bronze. So may ara sang transition of power pastor mo.
hindi gali sa iron. Iron na Oo, gali, iron. iron na. Okay, si Alexander gali ang grace, simbolo sang puson. Nagsulod na ang mga tiil Oo, nga pastor. iron. Oo. Kagamo na ni siya at first amo ang pagano nga Roma. Yeah. Kag later on nakristohanon ang Roma kag nag-abot na diri ang word nga glorious land nga simbolo sang Jerusalem. Yes, ano ni ang history pastor na hitabo sini? Diri sa Wednesday, Pastor. Yes, sa Sa Wednesday, amo ni nga may ara naman another shift of power. So nakita naton nga dito sa 28, this is sa 28, makita naton nga amo ni ang description sang imperial Rome or political Rome. Apang there is another shift of power, the next power in which diri sa bersikulo 29 pakato sa 39 amo naman ini ang ginatawag nga religious power. Yep. Ginatawag naton nga ano kainang political Rome, amo naman religious Rome or religious power ni siya nga kita nga mga historicist nagapati kita nga amo ni ang ginatawag nga papal Rome, pastor. Yep. Sa amo na nga bagay. Yeah. Before na ako nihatag kay Pastor Aragon, balik kita ni Pastor sa Tuesday nga ini nga pagan Rome, okay, hasta nagini sa panahon nga natao si Jesus. Okay, nga tatlo gani diri ka mga punto, ka mga clues o kon mga talandaan nga ang isa diri one who imposes taxes. So si kuana sa si Augusto Cesar. Augusto Caesar nga nag-impose siya sang taxes sa mutong may census. Kaya muto ang pagkatao ni Jesus. Nabulos ang iyang nga ano ni nagbulos sa iya amo si Tiberius. Tiberius, pastor. Okay, kag amo na tong panahon sa paglansang paglansang kay Jesus. Okay, nga ginatawag ni siya sa Daniel 11 versikulo 21 nga vile person. Oo, nga daw anong vile gani daw atay daw mapait nga klase sang tao. Oo. Ano na pastor sa Ilonggo? Talamayon nga klase sang tao. Amo na to siya ang naghatag dikwan nga patyon si si Jesus through Pontius Pilate. Okay, si ang emperador na si Tiberius kag si Pontius Pilate amo ang gobernador sang Judea. Okay. And then amo na to ang pagpalansang kay Kristo sa cross. So after sina nag-mention na diri sang mahimayaon nga duta. Oo, kay amo na to ang didto na nag-abot ang pagan power sa Jerusalem nga amo ang glorious land. And then sa Wednesday amo na to nga nagsugod na ang Kristohanon nga gahom sang Roma. Yes, Pastor Aragon. So diri pastor makita naton nga si Ginoong Hesus amo ang sentro gihapon sang istorya, kanami, no? Pastor, yes. Aton makitaan nga maskin pa sa tagnaanon sa Daniel 11 bersikulo 20-21. Makita naton nga ang katumanan, makita naton diri sa Lucas kag matuy-tuy sang balaan nga kasulatan ini nga istorya na sentro sa kay Ginoong Hesus nga amo siya ang nagkari kag amo siya ang nagahimo sang katumanan sang tagna sang pagluwas sa mga katawan gikan sa sala. Kanami sina Pastor. At sa aton Wednesday, Pastor, sa imo ginambal kay na, this is now the time of the Christian Rome. Nga ang Roma sini Kristohanon ni. Ano ang apat diri? May lima diri ka mga aktibidades ang ining gahom referring to the Christian Rome. Okay. Ang una diri, he yes. is enraged against the Holy Covenant. Okay. So it is God's covenant ang atake sini, covenant of salvation. Okay. Ang ikaduha diri, it's an attack against the sanctuary. It's a spiritual attack against the sanctuary, the heavenly sanctuary. Ang ikatatlo diri, pastor, amo ang ginatawag abomination and desolation, which refer to the acts of apostasy and rebellion by that power. Ang sunod sini ang persecution, no? Makita na persecution sa bersikulo 35, pastor. Gimpersecute ang mga katawhan sang Ginoo. Kag sa ikalima amo ang ginatawag nga self-exaltation sini nga power nga makita naton sa bersikulo 36 nga sa diin he blasphemes against God and usurp against God and use pompous word against God. So amo ni siya pastor ang So kanami no nga amo ni ang mga lima ka mga among others nga mga aktibidades sining new power o kon the next power.
Na ti amo na siya. So ini ga referral sa Kristohano nga pagbulutan sinang Roma. Okay. And then sa aton Thursday ang final events. Okay. So ano diri pastor ang mga final events nga nahitabo sa Daniel 11. Nga makita naton sa versikulo 40 tubtob 45. Ini pastor, makita naton ang final events nga nagsugod sa 40. This refers to the time of the end and at the time of the end. So amo ni again makita naton ang collision, ang away naman liwat sang north and south in which according sa aton nga explanation sa aton nga lesson, ang north nagasimbolo sang religious power. Okay, kag ang south amo ang nagasimbolo ni siya sang ginatawag nga atheism pastor. So during that time, this time of the end, may ara sang duha ka mga dalagko nga gahom mag-ilinaway pastor. Magadaog ang north against atheism apang mapukan man ang ining religious power pastor, ining north pastor. So amo ni ang ginhambal diri sa Daniel 11 bersikulo 40 pakadto sa 45. So natapos ang istorya sa 11 sa inaway man nga paagi pastor. Ang may pamangkot dira nga aman may ara sang katapusan ang King of the North. Ang sabat sina ato na sa 12 pastor. So may ara sang continuation. Kanami is na pastor no, sa simple lang nga pagistorya. Nga ang duwang nga galinaway, why gid sa nagdaog sila. Magdaog ang isa, balusan naman siya, perde ang isa, balusan naman sang isa. And eventually, ang nagdaog Kapitulo 11 ended with the victory of God's people and the victory of God, of heaven. Yes, Pastor, victory of Michael. Dili naton makitaan ang timing sang Ginoo. Pastor no, ang Ginoo mayara siya nga timetable. So maskin pa ano nagakinatabo sa tunga sang north kag south, mayara sila nga pagbinangig kag makita naton kung kaisa nga ang isa dumaperde na gid. Apa aton makitaan nga sa diin ang Ginoo mayara gid siya nga time frame. No nga maskin anuman ang himuon sang tawo kun ang Ginoo magaset na sina nga panahon nga amo ang mahitabo sa kadaugan kag sa iyang kahimayaan sa gilayon wala sa mahimo ang buluhaton sang kaaway kundi ang buluhaton sang Ginoo amo gid ang magadaog amo nang ginatawag naton nga happy ending. No, bangod nga sa likod sinitanan nga mga butang ang Ginoo amo gihapon ang nagakontrolar sa nakahitabo sa sini nga kalibutan kag sa katapusan ang Ginoo amo ang magadaog. Kanami sina pastor, may apat diri ka mga terms nga dapat naton madumduman. Kag aton dapat may buluhan. Halin sa versikulo 40 tubtob sa 45. Ang time of the end, and then ang north, the king of the north, the king of the south, and then the glorious holy mountains. Okay. Sa imo ginambal kay na pastor nga ang time of the end, amo ni siya ang halin sang pagpukan sang papasi 1798 hasta sa second coming. Okay, ang king of the north pastor amo to sang una ang Syria, ang Seleucid dynasty. Iyan ni sa Seleucus dynasty. Kag ano na sa pastor ang presente sa sini nga kwan ano na ang fulfillment sina. Amo na siya pastor ang Kristohanon nga Kristohanon nga Roma. Amo ang nagapangulo sa aton nga lesson pastor kanami isang discussion the spiritual enemy of God's people. So may kontrata our spiritual enemy. So ang application sa King of the North is ang gahom sang Kristohanon nga Roma nga pamatok. Okay. Ang King of the South amo ang imbes nga si Ptolemy ni siya ang present sining application niya amo ang mga wala nagapati sa Ginoo, mga atheist. And then ang glorious mountain sang una symbolizing Jerusalem o konang Palestine karon niya gasimbolo na sang God's people. Yes, pastor. Symbolic hambal niya dari a symbolic designation of God's
people that spread throughout the world. So makita naton nga may ara sang ginatawag nga universal application ining inaway during the time of the end. Hindi lang na focus dira sa isa ka geographical place Yes, nga di lang oo. sa south and north, di lang sa North, Egypt kag ano, oo. kundi during the Nahimo time siya. dako na siya, dako nga Universal. ilinaway ini siya. Dako kag amo man ang ginhambal dira sa Revelation chapter 12 and chapter 13, pastor, nga ang inaway madako gid man. Yep. Oh, kag actually pastor nga inaway amo gyapon ang away the great controversy dakong supukan halin pa ni Michael dito halin sa langit kag ni Lucifer and then nagapadayon hasta diri subong. Wala na kita panahon Pastor Aragon last word nimo. Ang isa nato ka dako nga pasalamatan kag himayaon ang Ginoo nga walay sapayan sinitanan nga mga butang ang Ginoo yara gihapon nagaupod sa aton kag nagasaad sang kadaugan sa tagsa-tagsa sa aton. Yes kanami Pastor Montanio. Ang Biblia naghambal sa aton nga in this world we have many tribulations. May linaway gid man sa uli nga adlaw, pastor. Apang hindi kita magkahadlok, hindi kita magadampig sa mga gahom nga diri sa kalibutan. Yep. Magadampig kita sa Ginoo lamang kay ang Ginoo amo ang masaligan sa tanan nga butang. Kanami sina pastor mga kautoran matuod na nga away sang kagamo sang kalibutan between the north and the south, between the east and the west. Okay, nga nagasimbolo sang kagamahanan sining kalibutan. Ang aton lang nga hindi kita magsalig sina sa imo ginhambal kay na hindi kita magsalig kang hindi kita mag-identify sa aton kagalingon sa one of these powers, but let us always cling sang isa nga amo ang nagplano sini nga mga mahitabo sa katapusan nga amo ang Ginoo. Mga utod way gid namon guro matag sa inyo ang tanan nga mga detalye sang kapitulo 11 pero kami ni Pastor Aragon, Pastor Montanio nagapati nga nahatag namon sa simple lang nga pagpatag ang istorya, ang general picture sang kapitulo 11 ang Dios magapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Pastor Montanio sa pagduko sa aton mga ulo. Amay namon nga langit nun, madamo gid nga salamat sa paghatag nimo sa amon sang Biblia pinaagi sa propesiya ni Daniel. Gitun-an namon Ginoo ang kapitulo 11 kag pahibalo nimo kami nga sa katapusan sa sining nga istorya sang kalibutan may ara sang dalagko nga mga inaway. Apang Ginoo, kami nga isip imo mga katawhan nagadangop dira sa imo. Tungod kami nakabalo nga ikaw amo nagakontrolar sini nga historya sang kalibutan. Buligi ang among pagtuo, buligi Ginoo ang among pagsalig kabay pa. Ikaw magagiya sa imong mga katawhan sa ngalan ni Hesus kami nagapangamuyo. Amen. Amen.